Online sa hotline. Online sa hotline. Kapon naton ang COMELEC Provincial Supervisor Attorney Ayan Lee Ananoria. Attorney, good morning. Si Axon Marlona, dari sa Axon Radio Bacolod. Good morning. Nagapamati, subungaga. Ng agagid. Yes, salamat na sa time, attorney ha. Mga sobra na lang 4 ka bulan ang nabilin isip-isip ko, ti eleksyon na, ang preparation sang COMELEC temprano pa naman balanta, ara naman na plastar na, ang COMELEC Central Office nagsiling nga mga 95% na ang ilas sa nga preparation. Pero antes ko inikanto na, attorney, unahon ko lang anay sir, ang resulta sa pagbisita sang Regional Director dari sa Bacolod. Anong inyo sa ginhambalan, attorney? Ang amon nga ginambahan ng preparations no sa pag mo nagapalapit nga COC filing, Aha. ang mga pros and cons, actually nag-discussion sa mga cases, yung mga bago. Mhm. So it was a very fruitful visit. Oo. Cases ka magabag-o like what, attorney? Ang mga bago nga jurisprudence, Okay. na looking forward. Kaya mo na yung nga specialty. Mhm. Mga libid, mo si Director Osan is an author sa mga law books. So, nagano siya, part of his advocacy na educate mayo. Yes. Nadumduman ko, attorney, daw nag-launch sa sigani, no? Sa isa rin nga book, si attorney Dennis Ausan, sa pagbisita niya, nagligad rin sa aton. Sa inyong nga bahin, attorney, kag sa iban pa nga mga election officers, diri sa Negros Occidental, may ara ka mo ya concern nga palabot kay attorney Ausan? As of now, away mabaway pamangkin, no? Kay only June. Most of our preparations now, not ang election registration boards ang 19. Mhm. So tapos na-finalize naman more or less ang particular precincts, mga voters list. Nakamit naman sila with their counterparts. So nag-inspection naman sila sa mga polling centers, no, in preparation. Mhm. Tapos nag-inventory naman sila sa ballot boxes. So more or less we're 95% there. Ang kulang na lang mga accountable forms bala, mga Aha. baluta, mga election returns. Yes. Aray sir, nakita ko diri sa COMELEC resolution ang pagkumpleto sa verification sa names of voters, certification kag sealing sa election day computerized voters list kag ang posted computerized voters list shall be conducted not later July 27, 2023. So may isa pa kabulan. Ang pinal nga listahan sir sang registered voters san o inaihan mapagwa, attorney man? Subong, okay na siya, pwede na siya pagwa. Kaya Mhm. ina-upload naman naman subong sa Manila. Okay. May procedure lang kami galing sa Freedom of Information Act. So, those who are interested magkuha ng voters list, Mhm. may kami na procedure subong nakatamo sa election officers, may form pirmahan. Okay. Pwede na approve na there's what man nga process actually kay may mga timelines na siya. So kung if ever those mga kandidatong interested, Mhm. subong pa lang request na kamo so that mahatag man namon the soonest. Okay. So kinahanglan gid nila magkadto personal sa COMELEC office. Kamay fill upan sila nga form. Yes. Okay. Sa Freedom of Information Act namon eh. Okay. Sa ilawan ko, attorney, ang sabayan sang seguridad, no? Seguridad sa mga lugar kada may eleksyon, may ginatawag nga election watch list areas or election hotspots. May nakaschedule na kamo sir nga meeting agud maka-come up sang overall security situation, hindi lang diri sa aton sa Negros kundi sa bilog nga Region 6, attorney. As of now, I think they're scheduling it formally next month. Okay. Pero naka-informal meeting na kami diya sa probinsya, kami ni PT, Mhm. ng AFP. Na-discuss naman ang mga parameters, ang mga possible areas, no? Ang kung anong ubrahon namon. Mhm. Ang report bala sir nga possible armed groups, ano mo tabo sir, attorney, may guidelines gid nga ipagwa ang COMELEC kay nagliga dumduman ko si PRO6 Director Brigadier General Villaflor nagsiling siya nga kinahanglan nila i-update
ang unang listahan sang iwas base sa current situation sa barangay level. Pero ang ila sinibasihan sa monitoring sa ginaaligar armed groups among guidelines sang COMELEC. Sa ruwayan pwede mapagwa ini nga guidelines, Sir Man? Actually, subong sa sa amon bago nga resolution no, sa nga na pagwa namon Aha. ang guideline matter of validation stage na kami subong. Aha. Kung ang mga possibilities kag ang most important nga time dahil sa filing candidacy Aha. mo nang isa sa mga crucial gid nga factors kung sino ang ginalagan bala. Mhm. Di mabala na mo sino da ang may mga political rivalries, may history of violence. So kina-consider na namon. Okay. Are sir isingit kung hindi ka daw kadamo gid sa pabangkot diyo. Sabayan sang gun ban exemption. Nibuluan ta nagsugod ng pagbaton sang application June 5. So tulo temprano ning filing sang applications. Kundi ang mga files na sir naglikan sa interview namon sa imo dapat direkta sa central office or paagi sa online. Pero once nga maparubahan ni sir kag maisyuhan sang certificates of authority ng CA, ginapabalo man ang imo officer kung pila ang ginaprobahan nga exempted sa gun ban? As of now wala pa ko sa amo nga listahan. Aha. So kaya ang procedure sina is once nga may ever nga let's say pag inspection, so pakita lang nila ang certificate of authority. Mhm. Medyo basi damo ginabala. Hopefully, pwede man ko nakapangayo actually. Aha. But I think that's one of the concerns. It's a good thing again raise mo na. Aha. One of the concerns, mangayo sa kopya para Okay. ma-counter-check ka. Okay. So, Hunyo 27 na kita subong, duwa na lang kabulan, election period na August 28 to November 29. Anong imo mensahe gusto ipalabot sa mga aspiring public officials, labi na sa ining rules and regulations bala sa kada eleksyon na attorney? Yes, thank you, Gid. Ang COC filing sa 28 to September 2, please make sure na ang forms na pirmahan nyo is the forms nga pagadaganan nyo. May karoon kung punong barangay, kita mo na kung nakaso before. Yes. They were supposed to run for ng sagunian ng board lang. Pero napirmahan nilang ang barangay captain. So it became a problem. Also sa mga SK nga mga candidates, ang 24 years old is not 24 but not more than 24 years old. So it's 23 and 365. Aha. So be very careful kay ang ginakasuhan namon ang nagfile ang 24 years old ka pa lang. 24 years old ka na, it's a material misrepresentation on your part. So that's an election offense. So pwede gali attorney mapasakaan sang kaso ha. So importante gid na ha nga pahadomdom sa mga nagaplano magkandidato or kandidata sa SK. Damo na attorney na balaan ka nga nakasuhan sila diri sa aton. Yes, ang manang isa sa pinakadamo ko nga kaso sang when I was in Panay. Also here in Negros, discover ko medyo madamo gali. So be very prudent na mag-fill up sang COC. Consult a lawyer first. Yes, importante gina. So dapat hindi ka maglampuwas sa 24 years old on or before October 30. Muna sa. Yes. Dapat less than 24 years old. Yes. So importante gid diri siguro attorney isa man diri dapat revisit nila kag sundon gid ang standing laws kag guidelines ang COMELEC para layo sa isyu kag layo sa problema sa uli. Anyway, dugagan tala ni attorney sa sunod nga mga inadlaw kay ako piho ko nga damo pa day sa mga pwede matabo samtang naghilapit ang election. Anyway, salamat gid attorney sa imo sud nga tiyempo ginatag diri sa Action Radio Bacolod. Good morning sa liwat. Thank you, man. Thank you again sa time. Thank you. Action Hotline.